Gobyerno probinsyal ginaayo ang DepEd nga extend ang pagpahulam sa mga bulutuhan sa probinsya para gamiton nga quarantine facility. Samtang Western Visayas nagapabilin sa gihapon sa MGCQ. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nahibaluan nga ginagamit sa karon ng mga bulutuhan sa probinsya bilang mga quarantine facilities para sa mga LSI nga nag-aalabot. Ginapahanugutan sang Department of Education ang pagpagamit sa mga eskwelahan tubtub lang sa Agosto 15. Gani naghingi ang gobyerno probinsyal sa DepEd ngayon kaso magdamog gid ang kinahanglan ni quarantine, i-extend anay nila ang pagpakulam. Ginaayo naton kag ginasugtan man kita so far sang Department of Education to use our vacant schools as quarantine facilities because it cannot be denied nga ideal ang classroom. Sabat naman sang Department of Education, IITF na ang magadesisyon sa pagpahulam sa mga bulutuan kung magtakop na ang extension sa Agosto 15. Nga kung mag-extend kita even beyond August 15 ang request for the use of schools as isolation or quarantine sites ato nga transmit or ila transmit sa directly sa IATF. Sa subong yara sa gihapon sa MGCQ kung modified general community quarantine ang bugos nga Western Visayas santo sa rekomendasyon sa National IATF. Upod kay Hans Tisherto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.